Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, 81 ka mga eskwelahan sa Western Visayas ginrekomendar nga makapatigayon sang face-to-face classes. Siyudad sang Kabankala nagpanguna sa may pinakadamong mga violators sang COMELEC gun ban. Sa balita nasyonal, Sputnik Light kag Sinopharm COVID-19 vaccine gintugutan na nga gamiton bilang booster shots. Fully vaccinated nga mga ROFs hindi na kinahanglan mag-facility-based quarantine. Maayong aga Bacolod, mga aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw, Sabado, Enero 29, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Eden Abos. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sa Yes, good morning na mga Aksyon. Good morning, Aksyon Eden. Yes, good morning, Action Boy, and happy Saturday Happy na naman. Saturday, oo. Kadasig lang. Kuha na lang kita ng 2 days to go. February 1 na kita. 2 days and 11 months. December. Ang Christmas. Kasabad sa December. No, do kadasig lang, no? No, isa ka bulan, no? Dugay-dugay, may eleksyon na. Ginahuyop-huyop lang. Oo, dason nga bulan na February 8, ma-start na ang campaign OMG. period sa mga national candidates. OMG, diba very exciting. From the president down to the vice president, senators, kag party list, no? Diba? February Yes. 8, muna siya. Kagang local, yung March pa yan mo na. March 25, ang local, March 25 pa. Dili mo Masugod ang official campaign period. Kung tisa- naligat mga tuig, kampanya naman ni sila yan. Gani man. Gani official. Tapos sa February 8, may makita ka naman yung mga nagabudots. Oo. mga May nag-TikTok eh. kaya mo na uso. Muna Subok mo uso. na. Subok may nag-TikTok na. Natawag na gani ba kag ano ning sulit-suliton nga ano. Kay Kiss Action Boy kakatchy kiss amo sa mga Yes. mapili wala nila nga ano. In a way. Sige lang exciting ini nga tuig for us. Bangod nga ti election year kita. Sige, good morning na dira sa aton nga mga nag-monitor sa Facebook. Like lang kita and share sa aton nga FB Live, okay? Jonalyn Ninial de Cripito, good morning. Vicente Encarnacion Simeliano, dira sa may check-in. Yes. Eric Pantaho, kag Phil Alonsagay, good morning man. Dira sa kay Gingging Arroyo sa USA. Maayong aga dira sa imo, no? Dennis Richard Tibor Roma. Good morning man. Sige, go. Kay Raymar Beranya Lingoste, good morning. Watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. Yes. Okay na siya. Kag, sige, kay Ma'am Vanessa Mayo and Dr. Matt Mayo, Yes, good morning man. good morning man. Of course, Ma'am Jinky Dalagdon. Mayong aga man. Kay Mea Moreno, mayong aga. Kag sa atin sa yung mga taga EFC, mayong aga dira sa inyo. Ano to ginagapo? Kakakibot ko may ginagapo. Sila daw. Okay lang ka muna, James? Okay lang ka mo da. Okay lang sila ka na. Kay Athea Kim Iriman, dira sa Murcia. Aga pa rin sa pero may kabugtaw yan, no? Gani, no? Yala, Hindi, wala 13 years old, wala. Oo, basi hindi ka na magdako. Gani. Pero sige So, na. nice Basi din parano pa man sa katulog. Base man. Basta alas 7, tulog na sa... Dati gulang ba? Wala ka sa una. Si Lula, tulog alas 7. Bugta alas 2 mo. Matigang na saya. Tapos pagkaon namon, dubahaw. Dubahaw ng kanon. Kay Timbrano, pa saya katigang. Alas 2 mo bugta, tigang saya. Ate, sige, standby na kita mga ka-aksyon sa ato nagapangunang mga balita lokal. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay sa 4, sa detalye na sa aton mga balita lokal. Naglambot sa 81 ka mga eskwelahan sa Western Visayas ang ginrekomendar sa Department of Education Region 6 sa DepEd Central Office nga mahimo na makapatigayon sang face-to-face classes. Sunod kay DepEd Region 6 Director Hernani Esculia Jr., ginsumatar pa nila sa DepEd Central Office para maaprubahan. Ang 81 ka mga eskwelahan nakapasar sila assessment, kaupod man ang Department of Health. Sa karon, bago napaidalom na sa napaidalom pa sa COVID-19 Alert Level 3 ang pila ka lugar sa Western Visayas, nagapadayon ng iban nga sahi sang learning modality. Ginpatag naman sa Department of Education nga hindi madasig makabalik ang pilot face-to-face classes sa mga eskwelahan nga nagapakigbahin diri sa piyak nga mapanubo na ang COVID-19 alert level status sa Western Visayas. Sino kay Department of Education of Region 6 spokesperson Hernani Esculia Jr., bago na paidalom ang pila ka lugar sa Western Visayas sa COVID-19 alert level 3, temporaryo na pauntat ang pilot face-to-face classes sa 18 ka public ag 2 ka private schools. Dugang pa kon mapanubo sa alert level 2 kun 1 ang status sa mga lugar kundi inhamtama eskwelahan, mahimo lang sila makabalik sa face-to-face classes kung aprobahan sa local government unit kag local interagency task force ang lugar kag makakuha sa liwat sang parents' consent. Pabor naman si Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer kung tugutan sa mga eksperto ang pagpatuman sang face-to-face classes sa bulan sang Pebrero. Suno kay Ferrer, wala pa mabiluan kung ano ang alert level status sang probinsya sa bulan sang Pebrero. Ilabi na nga nagasaka pang kaso sang COVID-19 sa probinsya kag nagdamo ang aktibo nga kaso. Apang sunod sa iya kung makita sa mga eksperto nga posible ang pagpatuman sang face-to-face classes kag safe sa mga kabataan, mahimo ini patuman kag suportahan sang provincial government. Dugang pa kinahanglan lamang siguruhon nga bakunado ang mga kabataan, subong man ang mga manunudlo. Naglabot naman sa 168,189 ang kasos ng COVID-19 sa Western Visayas matapos na dugangan sang 1,559 ka bagong nga kaso. Sa bagong nga kaso ang Iloilo City may 412, 391 naman sa Iloilo Province, 301 sa Negros Occidental, 149 sa siyudad sa Bacolod, 119 sa Capiz, 104 sa Antique, 72 sa Aklan, kag 11 naman sa Guimaras. Nadugangan sa 370 ang bagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 143,362 kag 18 ang bagong nga kaso nga nagdala naman sa kabilugan nga 4,798. Samtang 19,970 ang aktibo nga kaso sa COVID-19. Nagpaguna naman ang siyudad sang Kabankalan nga may madabo sa nagkaladakpan sa paglapas sang Comelec gun ban. Sa datos sang Negros Occidental Police Provincial Office, may 4 ang Kabankalan kag tag-isa naman ang sa siyudad sang Victorias kag Cadiz, kag man sa Banwa sang Kawayan, Hinuwaan, Manapla kag Calatrava. Sunod kay NOCPO spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, 3 ang nagkalakpan sa checkpoint, samtang ang 8 nalakpan sa operasyon sang kapulisan gikan sa mga reklamo sang pumuluyo o kung nagahimo sang iskandalo. Sa karon may 11 na tanan ang nagkalakpan kag magapangatubang sa paglapas sa Comelec gun ban kag illegal nga paghupot sang armas luthang. Hindi naman kabahin sa mga monitored nga drug group sa probinsya ang duha nga nagkaladakpan sa Breadco Port kag nakuhaan sang balor 20 milyones pesos ang ginapatihan shabu sa adtong Lunes. Sunog kay Negros Occidental Police Provincial Office spokesperson Lieutenant Abigail Donasco, wala nagwa ang mga ngalan sa mga ini sa ilang mga intel report. Dugang pa ni Donasco, wala man nabatian ang ila personalidad nga nagasupply sila sa probinsya apang ila ini gina-validate. Naibaloan dakop Sanday Alsani de Sumangkop Usman kag Jalan Muhammad Ambulo nga lunsay tumandok sang Marawi. Sa ibang panatong nga balita lokal, patay ang isa ka 30 anyos ka lalaki matapos maghikog kahapon sang hapon sa Enero 28 sa sulod mismo sa Iyabalay sa Barangay Barago sa siyudad sang Bacolod. Sunod ka Police Station 3 Deputy Station Commander Police Lieutenant Glenn Montaño, ang isa ka babae nga nagarenta sa balay sang napatay nakakita sa iya nga nagabitay na sa balayan. Duwa pa ni Montaño, wala sang foul play sa nagluntad nga paghikog. Sa investigasyon sang kapulisan, nahibaluan nga mismo ang pamilya sang napatay ang nakahibalon nga nagagamit sa illegal nga droga ang ila sining himata. Dugang pa wala sang kaupod nga pamilya ang naghikog sa ila balay, bangon badugay na ini nga may yara sang wala pag-intindihanay. Ulihin nga nakitaan sa mga residente ang napatay nga launang takna sang hapon
nga daw ginahakos kag daw ginaistorya ang isa ka sako sang bugas sa sulod sang ila nga balay. Sa katapusan nga balita lokal, nagpatigay naman sang diskwento caravan ng Department of Trade and Industry sa Banwas na Castellana kahapon nga adlaw Enero 28. Sino kay DTI Negros Head Rachel Nufable, apat ka mga establishmento ang ginalakaman sa KJ Fairmart, Bacolod Triumph Depot, Bacolod Columbia Marketing of Pure Gold, ang Bayan sa sininga caravan, kag nagplastar sa ilang mga baligya sa auditorium sang Banwa. Dugang pa 10% ang discount sa mga basic and prime commodities kag iban pa nga balaklon kahapon lamang nga adlaw. Rason nga giningganyo sini mga pumuluyo nga kung may balaklon magpadulong dito sa ila sininga auditorium. Palayag ni Nufable kahapon Enero 28 sa tubtub 30 naman nagpatigayon man sang caravan sa syudad sang Kabankalan kag Pebrero 3 tubtub 4 patigayon man ini nga programa sa Banwa naman sang hinubaan. Sputnik Light kag Sinopharm COVID-19 vaccine gintugutan ang gagamiton bilang booster shot. Samtang fully vaccinated nga mga ROFs, hindi na kinahanglan mag-facility-based quarantine. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas ang tubig, so ginaulat natin nga pagsiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion. Sige, di na tato action Eden, di na. Dari na ta kaya
Stephanie Acop Perolino. Good morning. Shoutout ko no kay Mama Paneng, watching from Bacolod City. Thank you. Vicente sa Molde, may agaman. Kay Dina Camangyan de la Peña, may agaman. Alas 12 ko nagatulog si Athea Kim Eriman. Sangod to? Base, Sangod to, muna ka alas 12, siguro sangod to, sabog tao sa aga pa. Kalain. Diretso, wala pa niya po. Doon na-deprive siya sa iya childhood. Di ba? Kaya kung hapon, yan gampang na yung mga bata mo, no? Naga-Chinese garter, naga-piko. Wala na siya gampang in a relationship na nasa iya. Oo, nakikita ko to. Pero di mo pa ko ba? Kay Sir Vicente, nag-transfer sila ko sa Transistor Radio. Kay Hina, gintago ko no sang ila signa. Ma'am Vanessa Mayo, thank you so much sa 100 stars sa ila. Salamat. Doc Mayo. Thank you. Virgie Salgado, may agaman kay Miray, kag kay Toto Balolot. May aga mga ka-aksyon. Deka na may laktawa ka diyo si Mayna Nolas. Ay, di wala ko na sa Canlaon City. Kag happy birthday sa pakaisa ni Athea Blang si Crystalline Eriman. Amo na ko po sa ay. Happy birthday. Amo nang po dito ng ligad to. Kasi kita ko din post daw mo ton tsura. Happy birthday Crystalline Eriman. Happy birthday to you. Yes. Ito wala profile picture si Athea Kim ha. Hindi mo wag itada. Wag itada. Aro. Birthday. Suman liwat. Ay, okay na ko na yan. Sige, saan ka na to? Diyan ka na kay Jason? Michelle, Jason gali. Jason Alegria. Good morning kano kay Reggie Cayaw, sang bago. Kag kay Edwin Escopel, good morning dira sa imo classmate. Michelle Cordero, watching from Cabancalan City. Good morning makano kay Sol Cordero. Good morning, Sol. Joshua Bia. Ari naman, nagbalik naman Lain nga. May piho niya kay Jonathan nga FBO. Eve Rose, Patigayon, Balulot. Magano ni sila Toto Balulot? Printe. Kasi magasawa, hindi. Ambot Reynald Cubed Villavicencio, good morning man sa imo. Kag kay Eddie Laus, kag kay Nanay niya Sabel, naga-monitor dira sa Victoria City. Yes. Sige. Kag siya gid Siya tiyan mo tong gito ang Christmas party. podya pa Christmas party. Amo to pakaisa. May ara gid kuno may ara gid kuno. Pabuto na mo na. Andaman mo sa akon. Mandam ka, nagkambalambal ka da. Kami wala kami galog-lawog de. Kasi yaw sa pakintol sa suman. Gani, pres. Dadako pa ba lang bag si iyaw. Pero in a relationship na sa Yes. so kita kay mama mo Doon tanan ni taga EFC nag-react gito mo. Kay siya na pinaka-baby sang EFC. Baby girl sa mga Baby girl. Sang Energy Fans Club. Kay kay Tunef Ingada Obrique Ejercito ni siya. Yes, Ejercito. perfect. Good morning man sa imo kag na-miss niya ako ng family niya. Ejercito sa San Isidro Pontevedra. Watching from Riyadh. Man. Nakabakal ka na tuya sang diwal sa Dulid? Wala pa, pero thanks to Attorney Doug Pandan kagabi, sudan ko yung diwal. Lalipat ko mag-picture kag magpadala si mo. Hindi namin ko na sudan nyo diwal? Yes. So nakatilaw ka na gali diwal? Katila naman ko diwal. Okay. Hindi mag-uni bla nila nga mga harvest bla. Kagabi mo lang na. Dito pila ko Galing ng ka mahal kilo gali, to? tag 400 kilo. Yeah. Ang isang kilo, do pulo lang bilog. Ay, di. Kung lagko guro. Kasi syempre sa Shell yung panandaan. Kung lagko siguro mga tag dosik bilog, do mga guro. Ang regular siguro nga size siguro mga tag 18 bilog. Tag 400? Oo. May Mahulat na lang ito yung sa mga, ni Sato, ni Ayuday. Ang kanang yung damo, wala sang kilala kung taga Valladolid, si Ma'am Jean Hisulgon. Si Ma'am Jean Ignacio, sa Andoy Sinasalan. Si Major Wilfredo Binuman. Luwis na kadumdo. Wala isa. Kasi isa lang kilo, da? Grabe, parang kahanay ba? Pati joke lang na Kasi man sila, kahit seasonal ni Bayan Balmaction Boy. Siyempre, nag-indulge man nila ilang, una sila man Sige. Ay,
Si Ma'am Van nga mangkot sa saan ako nasuksok ng t-shirt nga mint green. Away ko masuksok no? Ambot, wala ba ako Wala. ka-notice? Sige lang kayo maabot din na ang time. Ara to sa nakaline. Kalinyada. Kalinyada. Kaya pala mo, Ma'am Van, may wardrobe ni siya. Wardrobe. Oh, kaya basta ako na... Malfunction pero wardrobe Wardrobe malfunction. Kay nang Nilni Realista, good morning ko no. Monitor nang sila kag tamyaw lang si Tito Walter gapamati gid sa Aksyon Radio. Thank you. Kag si Rosel Bailon, good morning man. O sige, standby sa aton mga balita national. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:23. Detalya na sa aton mga balita nasyonal. Gin-anunsyo naman sang Department of Health nga ginatugutan na gamiton bilang booster shots ang Sputnik Light kag Sinopharm COVID-19 vaccine. Sunod kay DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere, ginatagan na sang Food and Drug Administration sang Emergency Use Authorization ang duha ka brands sang bakuna bilang booster doses. Ang Russian-made vaccine pwede gamiton bilang booster shot para sa mga nagbaton sang AstraZeneca, Moderna, Pfizer kag Sinovac, samtang ang Sputnik Light bilang homologous shot ang hindi pa para sa implementasyon. Ginpanumdum naman ni Vergere nga ang duha ka bakuna hindi pwede mausar para sa mga nagabusong kag nagapasuso nga mga iloy. Ginkakas na ang mandatory facility-based quarantine requirement para sa international travelers kag returning overseas Filipinos nga fully vaccinated na batok sa COVID-19. Apang kinahanglan magpresentar sang international travelers kag ROF sang negative RT-PCR results nga ginkuha sa sulod sang 48 oras antes ang pagbiyahe gikan sa country of origin kag mag-self-monitor sa sulod sang 7 ka adlaw halin sang adlaw sa pag-abot sa Pilipinas.
Suno kay acting presidential spokesman Carlo Nograles, required na isa ka traveler nga mag-report sa local government unit nga pagkantuan kung magbatsyag sa sintomas. Ang bago nga pulisa mag-epekto umpisa Pebrero 1. Suportado naman sa Department of Education ang intalana nga roll-out sa vaccination program para sa mga kabataan edad 5 tubtob 11 anyos. Ini ba himuon naman sa bulan sang Pebrero. Suno kay Education Secretary Leonor Briones, maayo ang feedback sa mga ginikanan kag local government units sa vaccination program sa mga kabataan. Dunga pa ni Briones, naka-coordinate sa karon ang DepEd sa opisina ni National Task Force Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr. sa planong vaccination sa mga kabataan sa nasambit nga age group. Sa iban pa nga balita national, ginpahayag naman sa Department of Education nga 841 ka eskwelahan na ang nagaserbing nga vaccination sites. Suno kay Deputy Assistant Secretary Malcolm Garma, naduga nga na mga eskwelahan nga ginausad bilang regular vaccination sites halin sa una nga 500 ka buluthuan. Ginpasiguro man ni Garma nga handang DepEd nga makigangot liwat sa mga LGUs kay DOH, subong man sa National Vaccination Operations Center kung kinanglan nga dugangan pa mga eskwelahan nga gamiton sa mga vaccination sites. Ginmando naman sa Department of Interior and Local Government sa local government units kag Philippine National Police nga istrikto nga patuman ang allowable kag prohibited election-related activities sa nagahilapit nga pag-umpisa sang campaign period sa Pebrero 8 para sa national candidates kag Marso 25 para sa mga local candidates. Sunod kay DILG Secretary Eduardo Anyo, kinahanglan tutukan sa mga LGUs kag PNP ang pagpasiguro sa minimum public health standards depende sa ginapatuman nga alert level sa mga lugar. Sa din patigayunon ang in-person campaigns, rallies, caucuses, meetings kag conventions, motorcades kag caravans kag meeting de avance. Suno padre dapat nga unahon ay kayong lawas kag kaluwasan sang publiko. Una nang ipahig sang DILG chief nga dapat man mag-adopt ang LGU sa mga tikang kag estratehiya agud makasunod sa COMELEC resolution kag ginapatuman nga mga pulisa. Samtang gitmanduan man ang PNP nga ipabilin ang sitwasyon kag seguridad durante sa anuman nga election-related campaigns, kabulig ang barangay officials, tanods kag barangay health emergency response teams ukon BHERS. Sa katapusan nga balita national, nanawagan naman ang isa ka mamalidad sa Commission on Elections nga magpatiyan sa isa pa ka rounds ng mock elections para sa 2022 nga national kag local elections. Ginhimo ni Cavite Representative Elpidio Barzaga Jr. ang apelasyon sa briefing sang Joint Congressional Oversight Committee sa Automated Election System matapos ang ginreport nga technical issues sa nagligad nga mock elections. Desyembre 2021 sa nagpatiyan sa mock elections sa 34 ka barangay sa bilog nga pungsod kag nag-umpisa las 7 sang aga tubtob las 12 sang ugto, apang ang iban nga presinto nakatapos na las 5 sang hapon. Pila sa mga technical issues sa mga gina-reject nga balota bangon naukot kag ang barcode aksidente nga nasulatan sang botante, paper jam tungod wala na line ang vote counting machines, kag ballot box misread ballots kag balota nga wala gilayo na hulod sa sulod sang box bangod ini ang nagahulas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay sa 27. Good morning dira kay Celsa Kagalanan Alimuot. Kilala mo ni siya? Hindi. Kay Melili Oligo, good morning man. Kag kay Jan Arlos, kag kay Tito Johnny dira, good morning. Josie Villarin, Toffer Colmenares Palanca, Erla Vega, maayong aga man dira sa imo kay Miss Jinky Dalagdon, kag Ma'am Vanessa Mayo, kag Inday Blaza. Mga ka-aksyon, inyong imatihan aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion of Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod gyapon sa inyong news team. Aksyon, Eden Abos. Kag-aksyon, Boy Duran, mga ka-aksyon. Din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon, Radyo.